nanay kag maestra sang eskwelahan nangita sang paagi nga mabuligan ning ila anay classmate kag mga estudyante nga nasunugan sa Barangay 29. May mga job order workers man nga nagtipon sa mga used clothing agud ibulig sa mga nahalitan sang sunog. Ang ilang istorya sa sininga episode sang Baganihan. Nagserbe nga reunion sa mag-classmates ang batch 1996 ang ilaliwat nga pagkitaay sa Apolinario Mabini Elementary School. Pero sa baylo nga mag-celebrate, nagkadto sila sa eskwelahan agod bisitahon ang isa sa ilang mga classmate nga nahalitan sang sunog sa Barangay 29 sang Disyembre 27. Dala mga grocery items nga ilagin amot-amutan. Ila inigin palabot kay Charlotte Alabado kag sa mga himata nga apektado man sang sunog. Pwede ko sa paano kung nakabulig-bulig sa amin na kinakaiwa Paano ka ba yung kabalo? So nga mo nang natabo gila sa may may nasiguran sa batch 96 sa elementary. So tanan ng mga issue talaga namin. ikaw mo na dito ka mo nag-istorya na nga mag Paano? Schedule lang namo patalin mo drama kami. Si Alabado kag ang iya pamilya kabahin sa 39 tanan ka mga pamilya nga nawadan sang ilistaran sa sunog. Gani sa eskwelahan nga nag-survey evacuation center sila temporaryo nga nagpuyo. Sa sulod man sang school classroom, nagapaligad sang gabi ang pamilya ni Christian Logroño. Ang iya iloy ginadialysis. Kag ang iya naman amay ang nagapabilin pa sa ospital. Then may mga donations man, mga hatag sang barangay, may mga random people man daw nga nagahatag sang kung anong may bulig, mga pangadadal nga mo, mga bugas, mga dilatas. Si Christian isa man ka person with disability. Sa magluntad ang sunog, sa ila ginapakaayo pa nga puloy-an, jutayan na lang siya nga mabilin sa sulod sang ila balay. Kung nagpasya sa tubig sa baga, hindi mapating baga, agad ako. Naginunas, nagwagi sigitan ko ni tiyaon ko na magwa ako. Nagdalagat sa pagwabi, ako nakasunod ko. Yung wala ko nagtumbo na lang ko kag nagwa. Paglapot ko sa tiyangge, tupad to na yun, naibok namon. Nimuligan na ako binidakwat, agwa na ng pakadasig. naghaling ka sa wheelchair mo bali. Why ko katungkod nang ipukuwaka ko sa balay. Sa Apolinario Mabini Elementary School man, naga-eskwela ang mga hinablos ni Christian. Amo nga pila sa mga manunodlo, kag mga ginikanan ang nangita man paagi agud bisan paano mabuligan sila. Ang iloy nga si Mary Grace Jones. Nabasahan ang mensahe sang teacher sang iya anak, amo nga gintipon niya man ang mga used clothing nga gindonate sa mga nasunugan. Madabo pa sa mga individual kag mga organization nga nagbisita sa mga pamilya nga nahalitan sang sunog kag naghatag man sang mga relief goods, pagkaon kag mga panapton. Bisan ang mga job order workers sang syudad, nagpanipon man sang sinako-sako nga mga used clothing nga ginpanghatag sa evacuation center. Actually, ang ukay-ukay ni is complement sa sang aton nga paad. No, kay nanawagan sa aton ang aton mga kagawad sang Barangay 29 ni JR Discotido, Ronnie Hinet, ni Bing Cientos kag ni Larsen Haba nga kung pwede makadonate. So nag-initiative ang aton opisina sa Executive Assistance Office kag sang paad nga nakakolek kami 25 sacks of relief goods and kitchen utensils para sa aton mga affected families. So kanami segregate din siya, lain ng pangbata, lain ng shorts, lain pang dalaga para hindi na sila mayawan magpili. O galing nangin palaligban karon sa pila ka mga pamilya ang natalana nga pagbalik sang klase sa eskwelahan sa Enero 3. Plano sang barangay nga masaylo sila sa barangay gym, pero ang ginapanawagan karon sa mga pareho ni Christian nga kuntani may mabaton sila nga ayuda, mga construction materials, kasubong sang sin kag kahoy nga sarang magamit agod masugdan nila ang liwat nga pagtukod sang puloy-an. Paminsan pa kami kung maano kami. Ang plano namon, maninlo tuanay sa balay, tinuan ng tuanay kung ano ang kapalaran. Diwat mo balik sa Back to zero, gid. Importante buhay. Kaya actually taga Barangay 29 man ko. So akon man ni constituents ang nasunugan, nakita ko gid subong kinahanglan gid sang aton pumuluyo nga napektuhan sang sunog ang construction materials gid atop kag ang kahoy para sa ila nga pagpatindog sang ila balay kay kasubo katama no why gid sila bilin.
Ginaproseso na sa Department of Social Services and Development ang financial assistance para sa mga nasunugan. Sa records ng Bureau of Fire Protection, 7 tanan ka mga balay ang totally destroyed kag 6 ang partially damaged sa nagluntad nga sunog. So kung may mga donations, ara lang si pwede nyo gid madulong sa may Mabini Elementary School kung diin sila naka-evac. May mga staff tattoo and personnel from DSSD, may daycare workers tattoo and social workers nga nag-assist sa ila sa mga nasunugan, sa victims, and also sa mga donations. Ngayon, bagong taon, bagong buhay naman eh. Tani, may good luck naman tas dason to eh. Masakit para sa mga nasunugan nga sugalawo ng bagong tuig sa evacuation center. Pero bisan paano, ginakalipay nila nga may mga grupo kag individual nga padayon nga nagabulig sa ila kag nagahatag sang kusog agud natubangon ang madason nga tuig nga may paglaom. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agud makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.